Sa number 3, Anay Sugar Regulatory Administrator, nagpabutyag sa pila ka mga concerns angot sa ginaduso nga aerial spraying kontra sa RSSI na nag-aatake sa mga katubuhan. Ang proposal dapat maid-id nga tun-an sunod sa iya. Nagpabutyag sa pila ka mga pamangkutanon si Anay SRA Administrator Rafael Coscoluela sa gina-propose ni Unifed President Manuel Lamata nga aerial spraying. Ginalantaw ni Coscoluela ang posible epekto kaangay sa mga poultry farms, sa wildlife, kaangay sa mga beneficial insects, kag bisan pa sa groundwater, kag iban pagid sang source ng tubig. Luyag man niya mapatod kung ano gid nga sa isang chemical nga gamiton. Ginduso ni Lamata ang aerial spraying nga nagabalor sang 200 million pesos para sa 250,000 hectares ng katubuhan sa Isla San Negros. Iyaman ginsiling damlag pa nga safe ang among aerial spraying sa kasapatan kag sa mga area nga malapit sa pamalay, magadistansya na kag drone na ang paggagamiton. Sunod kay Coscoluela, mas luyag nila nga mag-mobilize ng kadaman kag magpatigay sa spraying nga mangin focus targeted, hindi sweeping. Dako ang mangin papel sa LGU sa pag-coordinate lakip na sa mga Planters Association kag sa iban pagid nga stakeholder suno kay Coscoluela. Ginaduso nila ang comprehensive science-based systematic plan of action nga pamunuan sa gintukod nga task force kontra sa RSSI. Kung mag-massive spraying kasang pesticides, ano matabo ni sila? Okay? Then there is the question, ano ang epekto niya sini sa aton tubig? Sa suba, kag sa groundwater, sources of drinking water sa mga pumuluyo. How do we, or ang question is, are there measures that will make it possible to prevent ang pollution or contamination of groundwater or drinking water? And there are other questions that should be answered. May is basic question. Ano gini nga chemical ang gina-propose? Systemic, no? So, Gob, anong ginasuggest nyo doon instead of aerial spray? Ang nami nga example ginset, and it's also being done here on the ground in some areas, ang i-mobilize mo ang army of people on the ground who can do the actual spraying, focused, targeted. Okay? Which means you need plenty of people and sprayers.